bacteria. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agon Standard time, 2 minutos na nakaligid sa taknang 6 ang aga.
Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Yari na nga mo niyo pagdulong sa inyo sa mga panibag-o. Mainit yan nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 12 sa bulan na sang Hunyo sa tuig 2022. Kag sa aton tanan nga mga Pilipino, Happy Independence Day. Kag karon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Para sa aton nga balita lokal, programa para sa selebrasyon sa 124th Independence Day subong nga adlaw all set na. Tricycle driver nga miyembro sang task force kasana ginluthang patay sa San Juan Street kagabi. Kaso sang pagpangawat sa Negros Occidental nagdangat na sa 55. 40 anyos nga lalaki arestado sa paghupot sang iligal nga armas luthang sa syudad sang Kabangkalan. Sa aton nga balita national, Presidente Rodrigo Duterte pagapangunahan ng komemorasyon sang Independence Day sa Rizal Park subong nga adlaw. Department of Foreign Affairs nagfile sang dugang nga diplomatic protest batok sa China may kaangtanan sa West Philippine Sea. Bulkang Bulusan nakarecord sang dugang nga 178 ka mga volcanic earthquakes sa nagligad nga 24 oras. Political analyst nagapating alang-alang ang qualification ni retired Professor Clarita Carlos bilang incoming National Security Advisor. Sa aton nga balita international, China nagpaandam nga giraho ng Taiwan kung magdeklarar ang isla sang independence. Sa balita sa negosyo, isa na naman kahugnat sang price hike magasugata sa mga motorista sa masunod nga simana. Sa balita sa hinampang, Naoya Inoue, labing una nga Japanese boxer nga nagpanguna sa pound for pound ranking nga ginpublish ang Ring Boxing Magazine. Sa balita sa entertainment, mga show sang singer nga si Justin Bieber kansilado matapos na paralyze ang katunga sang iya guya bangod sa Ramsay Hunt syndrome. Sa balita espesyal, sino ba lang nagwagayway sang hayay sang Pilipinas sang Hunyo 12 tuig 1918 ang 98 ang sabat aton tukibon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos na nakaligan sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombang aton nga mga headlines ag karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nga panguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Una na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita lokal. Ginpaig sang majority leader sa sangguniang panglungsod sang syudad sang Bacolod nga nakahanda na ang tanan para sa selebrasyon sang 124th Independence Day sang Pilipinas subong nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Rinicito Novero na handa na sang committee nga gin-instructionan ni Bacolod City Mayor Evilio Benguardia ang mga paggahimuon sa pagsaulog sang syudad sa Independence Day nga ginapangunahan ni Bacolod Tourism Officer Teresita Manalili. Ini ang patigayunon sa Bacolod Public Plaza ang mas nga ginahiwatan man sang syudad sa Independence Day celebration. Bangod pagkatapos ang program, mayara sang flower offering sa monumento para sa mga unknown heroes. Ginpahig man ni Novero nga nakadepende na sa alkalde ang mangin speech sini kag ini na ang mangin ulihi nga speech sini sa Independence Day bilang alkalde sang syudad. Samtang well accommodated naman ang guest speaker sa 124th Independence Day celebration sa syudad sa Bacolod nga si Anay Presidential Advisor Attorney Salvador Panelo. Ginalauban man nga magatambong sa Independence Day celebration subong adlaw ang mga miyembro sang judicial family sang syudad apang ang ilang attendance ang magadepende sa ilang physical appearance. Welcome man ang tanan nga mga pumuluyo nga magtambong sa Independence Day celebration sang syudad sang Bacolod. Everybody is welcome. Celebration natin sa bilog na pungsod. And every Filipino who believes independence is meaningful to him, you are invited. In fact, it should be meaningful to each of us as Filipinos. Gin pangabudlayan is ang aton mga baganihan, gin panginmatyan, gin bilin sa aton bilang aton solemning obligasyon i-preserve ining independensya. Batok sa mga foreign invaders. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Rinicito Novero.
Samtang magaupod ang kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental sa programa nga patigayunon kadungan sang selebrasyon sa ika-124 anibersaryo sang Philippine Independence subong adlaw Hunyo 12. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, magatambong ang personnel sa event sa Kapitolyo nga pamunuan sa mga opisyales sang probinsya, ilabi na ni Governor Eugenio Sebong Lacson. Ang tagsa naman ka mga police station ang mayara man sa kaugalingon nga event, depende sa local government unit kung sa diin sila nahamtang. Suno sa NOCPO spokesperson magapabilin ang hugot nga pagbantay sa mga pulis sa seguridad sang probinsya. Aminado si Donasco nga lain ang selebrasyon subong nga tuig kung ipaanggid sa tuig 2020 kag tuig 2021, bangod mas halog na ang restrictions sa COVID-19 kung sa din allowed na ang pagtililipon outdoors. Pagkatapos ng Independence Day, magapatigayon ang NOCPO sang Shoot Fest nga pakigbahinan sa mga pulis kag mga sibilyan, apang wala pa sang fixed nga petsa ang kahiwatan. Ang aton mga personnel sa NOCPO headed by our provincial director, provincial staff, and ang aton personnel, we will be going to Capitol to join the event with the governor and the vice governor. Sa aton mga stations naman, ma'am, they will be having their own depending sa LGU. Nabatian si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Suno kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, may flag raising ceremony ang BCPO subong aga dungan sa flag raising sa National Headquarters sa Campo Crame via Zoom. Kadungan sang programa may releasing of the doves, kag mabatian Manila via Zoom ang mensahe ni PNP Chief Police General Vicente Danao Jr. Flag raising tomorrow, as regards sa aton 124th Philippine Independence, Sabay kami sa suman sa Independence Day celebration sa Camp Crame. Oo, may participation man kami dito, mapadala man kami mga ibang officers namon na report malang. Dungan man abi sa amon nga flag raising man po. Nabatian si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang patay ang isa ka tricycle driver nga membro sang task force kasanag matapos ginlutang sang wala pa makilalan nga suspetsado sa San Juan Street, Bacolod City sa atubang sang West Town Hotel, Barangay 12, alas 9:50 Sabado sang gabi. Ang biktima kilala sang iya nga mga himata kay Jestoni Sabari alias Tating, 30 anyos, soltero, isa ka tricycle driver kag membro sang task force kasanag. Siyang residente sa Barangay 13, syudad sang Bacolod. Suno kay alias Bibi, minor de edad nga nagabantay sang cart sang pagkaon kag soft drinks. Si Sabari ang nagbayad sang utang sa ila, nagkuha sang energy drink kag nagpungko. Hinali lamang nga nakabati si alias Bibi sang isa kalupok kag pagtulok sini kay Sabari, siya ang natumba na. Wala sinin talupangdan ng suspetsado bangod siya ang nagahampang sang game sa cellphone. Apang suno diri, nagaisahanon nga nagasakay ang suspetsado sa motorsiklo. Nakabonet niya itom kag nagdiretso sa dalan na Araneta padulong sa Old City Hall pagkatapos ang pagpangluthang. Gilayon naman niya nagpadala sa akon nagdalagan ang minor de edad bangod sa kakulba. Namangkot sa sakon play iyaw tango mabayad sa ko pagbayad yan nagkuha sa kubra, pagkuha ya kubra nagkuha sa bangko, tapos nagpungko sa way lang nagdugay, nagtungay ya kubra na tiruan sa dayon, abi ko motor naglupok blaw, pagtanaw ko siya natumba na sa. Ang kabayan sa pagpayag ni alias Bibi ang nagabantay sang food cart kag tupad ni Jestoni sang natabo ang krimen. Samtang pila ka minutos matapos nagluntad ang insidente, ginkumpirmar sang City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRMO nga ginbawian na sang kabuya ang biktima kag may igo sang bala sa ulo. Suno sa amay sini nga si Lito Sabari. Madugay naman niya nagabiyahe sang tricycle sa Justoni kag wala inis sang kontra. Sa karon ginahibalo pa sa mga otoridad ang motibo sang krimen. Kuan way niya kontra, mayo na nga bata, way sultiro. Gabi-biyahe motor hindi ya sang kumpare. Dugay na gabiyahe. Mayo na iya pamana niya dugsing-dugsing. Gabi na sa pulis sa balay po standby sa mga amigo ya. Ang kabayan sa pagpayag ni Lito Sabari ang amay ni Jestoni Sabari.
Nagsaka ang kaso sang pagpangawat subong nga tuig kon ikumparar sang nagligad nga tuig sa probinsya sang Negros Occidental, santo sa datos sang ginpagwa sang Negros Occidental Police Provincial Office. Santo sa data nagdangat sa 55 ang kaso sang pagpangawat o theft sa bulan sang Enero tubtob Hunyo subong nga tuig, kumparar sa 42 sa pareho nga bulan sang nakaligad nga tuig. Ang pinakamadamo nga na-record nga kaso sang pagpangawat amo ang syudad sang Talisay nga mayara sang 13, syudad sang Bangkalan nga may 6, syudad sang Silay nga may 5, kag nagsunod ang syudad sang La Carlota, San Carlos, kag Banwa sang Hinigaran. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang kaso sang pagpangawat sa probinsya ang ila ginabantayan bangod nagadamo ini sa karon. Nagpasalig man si Donasco nga himuon sa mga kapulisan ng ila masarangan agod nga mapanubo kag matapna na ang kaso sang pagpangawat sa probinsya sang Negros Occidental. Suno sa tagpamaba sang NOCPO nga nagpahanumduman si NOCPO Provincial Director Leo Pamitan sa mga hepe sang mga kapulisan sa probinsya nga i-maximize ang tanan nga personnel sa patrolling kag police visibility agod nga matapna na ang nagasaka nga kaso sang pagpangawat sa probinsya sang Negros Occidental. As of this moment, kadamo gid ang aton theft cases. It's rising and we will do our very best to lessen these theft incidents. Amo na nga they're always reminded by our provincial director, especially ang aton mga chiefs of police, to really maximize the personnel, the strength of our personnel through police visibility sa aton patrolling para man malikawan or ma-prevent ang incidents like this theft naton. Nabatian si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Kag sa ato na katapusan nga balita, dako pang isa ka persona sa paglapas sa Republic Act 10591 o kanang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act sa Purok Diwata, Barangay Tapi, Bangkalan City, Negros Occidental. Ginkilalang suspitsado kay Jemar Ortilio, 40 anyos isa ka truck driver, kag residente sa nasambit nga lugar. Siyang ginendorso sa mga kapulisan sa Kabangkalan sang Chief Barangay Kagawad sa Barangay Tapi nga si Joaquin Garaygay. Kasubong man sa Barangay Kagawad nga si Alicer Gabriel. Nakuha sa paghinakob ni Ortilio ang isa ka unit sang improvised shotgun, isa ka cartridge sang 12-gauge shotgun, kag isa ka fired cartridge sang 12-gauge shotgun. Si Ortilio ang yara sa paghinakaron sa paghinakop sang Kabangkalan City Police Station, kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kanang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa taknang 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag sa liwat kami inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kagkaroon saylo naman kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Pagapangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang komemorasyon sang Independence Day sa Rizal Park subong nga adlaw. Ang okasyon na magamarka sang ulihi nga kahigayunan nga si Duterte ang magapanguna sa event bilang presidente sang Pilipinas. Bangod magatakop nang iyang termino sa Hunyo 30 sa isa ka advisory nga ginpadala sang Malacañang. Si Duterte ang magatambong sa Independence Day Commemoration Rites nga may tema Kalayaan 2022, pagsuong sa hamon ng panibagong bukas. Sa tinilikdan nga tuig, si Duterte ang nagtambong man sa Independence Day celebration sa Malolos City, Bulacan. Pagkatapos ng selebrasyon, ang presidente ang magatambong sa pagpangalan kag pagkomisyon sa BRP Melchora Aquino sa Port Area, Manila. Magadiretso ini gilayon sa lowering sang tunnel boring machine kasubong man sa train demonstration kag pag-unveil sang Philippine Railways Institute Interim Simulator Training Center sang Metro Manila Subway Project sa Valenzuela City. Nagkalain-lain nga flag racing kag wreath laying ang patigayunon sa pila ka mga National Historic Rights subong nga adlaw kadungan sang komemorasyon sa ika-124 nga kaadlaw akon nga adlaw sang kahilwayan suno sa National Historic Commission of the Philippines o NHCP. Suno kay Francis Christopher Pasion, patigayonon ng flag racing kag wreath laying sa Baraswain Church sa Malolos, Bulacan, kag Andres Bonifacio Monument sa Caloocan City, kasubong man sa Mactan Shrine sa Cebu. Suno kay Pasion, isa sa mga pamaagi agud iselebrar ang kahilwayan, among ang mangin isa ka maayo nga Pilipino, kag dapat nga nakahibalo sa mga responsibilidad bilang isa ka pumuluyo, kag magsunod sa mga pagsulundan sang sosyudad. Samtang nag-file sang dugang nga diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs batok sa Beijing bangod sa pila ka mga insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Suno sa DFA ang nasambit nga mga insidente ang ginalakipan sang pagpatigayon sang illegal fishing sang China, pag-shadow sang Chinese Coast Guard sa mga salakyan sang Pilipinas, kag pag-install sa mga fish nets nga nagapugong sa entrance sang shoal. Suno sa gobyerno sang Pilipinas ang panindugan sang Beijing sa West Philippine Sea ang madugay na nga gin-invalidate sang isa ka International Arbitral Tribunal sang 2016. Gani nagapanawagan ang Pilipinas sa China nga mag-comply sa mga obligasyon sini sa idalom sang international law lakip na ang UN clause kag ang arbitral award. Sang Webes nag-file man ang DFA sang diplomatic protest bangod sa pagbalik sang masobra shin ka mga Chinese vessel sa baybayon kag sa palibot sang Julian Felipe Reef sang Abril 4 tuig 2022, isa ka tuig pagkatapos sang kaangay man nga insidente. Ang nasambit nga insidente ang nagluntad pila ka adlaw matapos ang online summit sa tunga ni Presidente Rodrigo Duterte kag Chinese President Xi Jinping kung sa din ila ginistoryahan ang mga issues may kaangtanan sa West Philippine Sea. Samtang nakarecord sang duga nga 178 ka mga volcanic earthquakes sa nagligid nga 24 oras ang Bulkang Bulusan sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Nagbuga man ang bulkan sang 613 katonelada sang sulfur dioxide. Nakaangkon man sang moderate nga pagsungaw tubtob sa 150 meters ang kataason kag naglabot sa west-northwest. Sunod sa PHIVOLCS,
nagdako pa ang structure sang bulkan apang magapabilin nga epektibo ang alert level 1 o kon low level unrest sa bulkan. Sa idalom sang alert level 1 ginadumilian ang pagsulod sa 4 ka kilometro nga radius sang permanent danger zone kag pagsulod sang wala sang nagabantay sa 2 ka kilometros nga extended danger zone. Wala man ginapahanugutan ang paglupad sang anuman nga sakayan sa kahawaan malapit sa bulkan. Nagpaanda mga ahensya nga posible magluntad ang hina nga steam-driven kag phreatic eruption santo sa aktibidad sang bulkan. Wala ginaengganyo sang Department of Health ang mga lokal nga gobyerno nga magpalayo sa health protocol sang pungsod kagin payag nga mayara lamang sang isa kalayi nga dapat sundon samtang nagapakigbato ang Pilipinas sa COVID-19 pandemic. Ini matapos ginpanugutan sang provincial government sang Cebu ang paghukas sang face mask outdoors apang igapabilin ini sa mga closed areas kag sa mga persona nga nagasuprer sang sintomas sang virus. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan nga tanan nga local governments isa lamang ka protocol ang sundon bangod kun dululungan kag magabuligay ang tanan, mas madasig nga malabot ang ginahandom nga new normal. Gindepensahan naman ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang iya executive order kag ginpahayag nga dapat mangin madinalagon ang local autonomy kag ang mando ang optional. Sang Biyernes ginpahayag sang Department of the Interior and Local Government o DILG nga wala sini ginakilala ang desisyon sang Cebu Province sa paghukas ang pagsulundan sa face mask sa outdoor setting bangod wala ini nasanto sa COVID-19 Task Force guidelines nga ginaprubahan sang presidente. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, pag-aarestohon sang kapulisan ang mga individual nga magabayular sang health protocols. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginalantaw sang isa ka political analyst nga alang-alang ang qualification ni retired Professor Clarita Carlos matapos ngayon ang ginapoint ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang National Security Advisor. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, ginalantaw nga ang pag-appoint kay Carlos ang isa ka political accommodation bangod sang debate sang kandidato. Nakita nga ang pamangkot ni Carlos ang paborable kay Marcos. Ginpahayag man ni Ortiz nga si Carlos ang ginkakasman sa University of the Philippines o UP bilang Professor Emeritus, bangod lain ang ginasuportahan sini nga kandidato sa nakaligad nga eleksyon kumparar sa iban nga grupo sa mga professor sang UP. Sunod sa abogado ang posisyon sang National Security Advisor ang tuman ka crucial kag qualification wise alang-alang si Carlos bangod wala ini sang background sa military. Sunod diri dako man ang palamangkutanon sa karon nga siya ang ginbutang nga National Security Advisor kag gini man ang unang kahigayunan sa kasaysayan sa Pilipinas nga babayi, civilian kag wala sang military background nga ginbutang sa nasambit nga posisyon. Ginpahayag man ni Ortiz nga tuman kataas nga posisyon ang pamunuan ni Carlos kag kun anuman pa ang papel ni Secretary Hermogenes Esperon ang National Security Advisor sa karon, amo man ini ang mangin papel sini sa tion nga formal na nga magpungko sa pwesto sa Hunyo 30. Suno pa diri balantayan sa karon ang tindog ni Carlos sa mga ginaagawan niya mga teritoryo sa Pilipinas kung padayunon sini ang pulisa subong nga administrasyon. Ginalantaw man nga isa ka sa qualification nga ginkuha ni si Carlos bilang National Security Advisor bangod na kaagi ini presidente sa National Defense College, ang isa man ka eskwelahan sa mga kapulisan magluwas sa Philippine National Police Academy o kanang PNPA. For the first time in our history, This ang is isa very ka babae, crucial. amoy ang ginimo National Security Advisor. So hindi inilog-lahog na posisyon. This is very crucial, especially so sa isyu sang national territory subong nga sa tindog sang administration ni President Digong, medyo alang-alang sa Chinese government, no, nga mag-away frontal sa China. I do not know what is now the policy of Mr. Bongbong Marcos kung ano iya plano. Ang kabayan sa pagpahayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Ato na nabatayan natin mga balita national karon saylo naman kita sa detalye na sa ato nga panguna nga balita international. Una kita sa China.
nagpaandam ang China nga hindi ini magduha-duha nga magsugod sa giyera sa Taiwan in kaso nga magdeklarar ini sang independence. Ini ang ginpahayag ni Chinese Defense Minister Wei Fenghe. Akon Fenghe, isa sa iya nga labing una nga personal nga pagpakighinunanon kay US Defense Secretary Lloyd Austin sa ginpatigayon nga Shangri-La Dialogue Security Summit sa Singapore. Sunod sa Chinese official, kung may sinuman nga magtuyo nga bulagon ng Taiwan sa China, hindi magduha-duha ang Chinese Army nga maglunsyar sang giyera sa anuman sa kadako ang mangin kabaylo sini nga konsekwensya. Nagpromesa ang Chinese minister nga ilan na patigayon akan pagatapuson ang anuman nga pagtuyo sang independence plot sa Taiwan kag iduso ang pag-isa sang ilang nga pungsod. Ginpahig sini nga ang Taiwan ang kabayan sang China kag ang paggamit sang Taiwan agud makontrol ang China ang hindi mangin madinalagon. Nagpanindugan naman si Austin sa importansya sang kalinong kag stability sa Taiwan Strait, pagpakigbato sa mga unilateral changes sa status quo kag pag-apelar sa China nga untato na ang destabilizing action sini sa Taiwan. Kag sa katapusan nga balita international, ginpangalanan sang North Korea ang isa sa mga nagapanguna nga nuclear negotiator bilang labing una nga foreign minister sang pungsod. Ini sa tunga sa mga pagpaandam sang Estados Unidos nga nagapreparar ang Pyongyang nga magpatigayon sang nuclear test. Ang career diplomat nga siya Che San-hee ang ginkilala sa isa ka plenary meeting sang Central Committee sang Workers' Party nga ginapangunahan sang North Korean leader nga si Kim Jong-un. Ang iya appointment ang nag-abot sa tion sang tensyon sa Korean Peninsula samtang ang North Korea ang agresibo nga ginapakusog ang programa sini sa weapons testing bilang hindi pagsunod sa mga sanksyon sang Estados Unidos. Sang Martes nagpaandam si US Special Representative for North Korea Policy sang Kim nga nagapati ang Washington nga nagapreparar ang North Korea nga magpatigayon sang ikapito nga nuclear test. Madumduman nga ang North Korea ang nagpatigayon sang 17 ka mga missile launches sini nga tuig, lakip na ang duha ka madinalagon nga pagtest sang intercontinental ballistic missiles. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang aga. Karon mga kabombo, ato naman nga kadtuan ang aton nga patrol si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Zalde, live ito subong sa Our Lady of Candles Parish, diri sa Capital Heights, siyudad sang Bacolod. Subong mo Zalde, naghahanda naton sa mga kauturan aton sa mga sumba no sa pagselebrar naman isang aton nga ginatawag balang nga tion no sa pagpahamtang sa mga kagalingon kag pagpupudta sa atong mahal nga Ginoo. So ay nakatasubong sa una nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, at the same time mo Zalde na tamyaw tatong mga utod. Happy Independence Day or happy 124th Independence Day no diri sa aton pungsod. Kag subong mo Bombo Zalde no makita naton mga kauturan nga sa gid ka mga maanyag sang mga nawong even though naka face mask na no kag naka physical distancing man sa gihapon. So isa ni madugay magasugod naton sa mga santos na misa ang tiyempo diri Bombo Zalde maayo-ayo gid kay nagapakita na si haring araw, no? Ang adlaw ta kanami gid kag ang ibang tading nga mga seat sulod sa simbahan wala pa man napuno. Pwede pa makapungko diri ang iban nga mag-aapas sa San Santos nga misa Bombo Zalde. Speaking of Independence Day, Bombo Grace no, kabay pa no ang inibilang nga sitwasyon naton sa subong nga daw nagahagan-hagan na daw hindi na mabatian ang COVID-19 na Bombo Grace. Yes. Mangin ano naman no, umpisa naman Bombo Grace no para makaangko nagid kita sang kahilwaya naman Bombo Grace batok sa diri nga balatian kay sa epekto sini sa aton nga sosyedad. Yes, Bombo Zalde, kabalo kita tanan dito na preso kita no. Kaya tawag ba lang pagsalakay man sa ining pandemic nga ginadala sa COVID-19. Pero wala pa kita no na hilway gid totally, but ma-feel naton nga nagluya naman gid no ang pag-atake sining makakita nga virus way back 2 years ago, Bombo Zalde. So subong makahambal kita nga makagihog-ihon na gid no kay nagbalik na
ang iban pa nga mga pag-operate pala sa mga establishment nga nag-close kag ang mga katawhan nga alam ka na sa ilang mga kabalayan subong bumusaldi makita ta na no nga nagaguha-guha na sila kag kung gabi bala nga notice naman gutok ang aton sa parking lot sa mga salakyan bumusaldi. At least sa subong bumugray sa mga makagiho-giho na sa matawhay ang aton nga mga pumuluyo kag medyo may lululigwa na magaliyong-liyong sa syudad parehas ni kada Domingo sa dira man sa pagpadulong sa mga simbahan bumugray. Yes, bumugray sakto gina. So aring nami yang adlaw ng Domingo magata kita sa siyempo bisan pa ang sitwasyon sa aton kabilong sa subong ato nang pamatian ang aton sa Santos ni sa Bungkag. Ni sang Santissima Trinidad, ag Bisig Ecclesial Community Sunday, Marina Gabalda, Florencio and Isabel Custodio, Boots Marquisling, Kalsubong man ang Thanksgiving intention sang Lumawag family. For the wedding anniversary of Antonio Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Raquel Hofelina, Tola and Nick Dives, Ann Heraldo Tomasar, Kathy. Kagsubong man ang Thanksgiving intention sang Lumawag family. For the wedding anniversary of Antonio and Maria Elena Yap, for the birthday intention of Antonio Yap, Ramon Ponchoso, kag Thanksgiving for the blessings and good health of Yap home family, Recodo family, Selvano family, and Panilan family. Kag subong man ang madali nga pag-ayo ni Carmen Pareño. Palihog magtindog ang tanan kag aton sug alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin kag palihog magupod ang tanan sa mga ambahanon kag sa labton. Sa ulugon ang presensya sang Ginoo sa tagsang katilingan na Kristyano, pangindog sa maalwa niyang kabuhi, ang inalat niya sa iyang pinili, kagpatunan siya. Salawan ang kasipahan, isa kaginapay, nalangin sa tagawan, mag-ipusa ang tanong na Eucharistia sa katawan ng Diyos. Sa pinapan, kalangin sa kalawan, mag-ipusa ang tanong na Eucharistia sa katawan ng Diyos. Mayong aga sa inyong katanan. ngayong aga man. Karong adlaw ginasaulog naton ang solemnidad sang Santissima Trinidad. Isa ka Dios, tatlo ka persona. So aton ini ngay halad na sanctus na misa. Sa ngalan sa Amay, isang anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton tinang Jesucristo, ang gugma sang Dios na Amay, kag ang pag-iupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Ining dako nga misteryo sang Santissima Trinidad, nagapahayag sa aton paagi sa gugma kag paghiusa. Ang Diyos gugma kag wala gid nagapabaya sa aton sa tanan nga tion. Sa bagay nga sa pag-iusa sa mga persona sang Trinidad bilang isa.
Ginpili man sang Dios na maghiusa sa aton. Kabay magtubo kita sa gugma kag paghiusa. Sa tubangan sang Dios nga gugma kag paghiusa, aton kilalahon ang aton nga mga kasalanan sa pagkakulang sa gugma kag sa pagguba sang paghiusa. Makinulsol kita. Nagakompesar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan kag sa inyo mga utod kay nakasala ko nga tuod sa una-una sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga mga anghel sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan. Pag sa napatawad ang atong mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitahasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitahasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitahasan. Kag sa duta paghidait ka, sa duta paghidait sa mga taong may maayong kabuton. Ginagayaw ka namon, ginapangimbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Bangut sang dako nga himaya, O Ginoo Diyos, Hari sang langit, Diyos amay nga makagagahom sa tanan. O Ginoong Jesucristo, bugtong anak, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, anak sa Amay. Himaya sa Diyos, himaya
Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaligtasan. Kay tungkol ikaw lamang ang santo, kag ikaw lamang labing mataas, ikaw lamang o Yesu Kristo, ang Ginoo. Kaupod sa Espiritu Santo sa kahimayaan, sang Diyos Amay, Amen. Sang Diyos Amay, Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaligtasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa mga muhiyo kita. O Diyos nga mo namay, imogin pakilala sa mga tao ang isa kadako nga misteryo sang pagpadala mo sa kalibutan sang imo pulong sang kamatuoran kag sang imo Espiritu Santo nga mo nga manugpasantos. Itugot nga kilalahon namon ang himaya sang walay katapusan nga Trinidad. Paagi sa amon lubos kapag tuo sa iya, kag simbahon namon ang pagkaisa sang iya pagkagamhanan kag pagkahalangdon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Diyos sa balaan nga kasulatan, nagahambal sa tawo nga nagadala kag nagatuman sang iya nga plano. Ini natuman kay Kristo, ang pulong sang Diyos na himo nga tawo, kag siya magabulig sa tawo nga magpangabuhi, kag mapangabuhi ang plano sang Diyos. Ang pagbasa gikan sa libro sang Hulubaton. Amo ini ang ginasiling sang kaalam sang Dios. Ang Ginoo nagtuga sa akon una sa tanan. Ang nahauna sang iya mga binuhatan sadto anay. Ginhimo niya ako sa ginsuguran. Ang nahauna gid sa wala pa magsugod ang kalibutan. Yara na ako sang wala pa ang mga kadagatan. Sang wala pa ang mga tuburan sang tubig. Yara na ako sang wala pa ang mga kabukiran. Sang wala pa mapahamtang ang mga bakulod sa ila mga duog. Sang wala mahimo sang Dios ang duta kag ang iya mga kaumhan, ukon ang nahauna nga yabok sang duta. Didto ako sang pagpahamtang niya sang langit, sang pagbutang niya sang gintaipan sang kadagatan, sang pagpahamtang niya sang mga panganod sa langit, sang pag-abri niya sang mga tuburan sang kadagatan, sang pagmando niya sang mga tubig sa dagat, nga hindi maglapaw sa ginbutang niya nga dulunan. Didto ako sang pagbutang niya sang mga sadsaran sang duta. Yara ako sa luyo niya, kaangay sa manugdumala sang obra. Ako ang iya kalipayan adlaw-adlaw. Malipayon ako sa gihapon sa iya atubangan, nga nasadyahan sang kalibutan kag sang mga katawuhan. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa
Ginoo, Ginoo namon ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Kun magtangna ako sa langit nga imo ginhimo, sa bulan kag mga kabituunan nga imo ginbutang sa ila kaugalingon nga duog, ano gid bala ang tawo nga imo siya dumdumon, ang ahaw nga tawo nga imo siya sapakon. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Pero ginhimo mo siya nga kubos-kubos lamang sa imo, ginkoronahan mo siya sing himaya kag kadungganan. Ginapagaho mo siya sa tanan nga mga gintuga, ginpadumala mo siya sa tanan nga mga butang. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Sa mga karnero kag mga baka, kag sa talunon nga mga sapat, sa mga pispis kag mga isda, kag sa tanan nga mga tinuga sa kadagatan. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Ang kaalam ni Kristo nagdala sa aton isang pagpatawad kag grasya sang aton Amay. Ang Espiritu Santo sang gugma naghatag sa aton sang gahom sa paghigugma. Gani ang aton kabuhi na pasad sa Santissima Trinidad. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, karon kay ginapakamatarong na kita paagi sa pagtuo, may paghidait kita sa Dios paagi kay Hesukristo nga aton Ginoo. Paagi sa pagtuo, gindala niya kita sa pag-agom sang grasya sang Dios sa diin kita karon nagakabuhi. Gani nagakalipay kita sa paglaom nga naambit naton ang himaya sang Dios. Kag nagakalipay man kita sa aton mga pag-antos, kay nakahibalo kita nga ang pag-antos nagapatubas sang pagbatas, kag ang pagbatas nahamutan sang Dios, kag ang iya pagkahamuot nagahatag sing paglaom. Sa sini nga paglaom, hindi kita mapaslawan, kay ang Dios nagapuno sang aton mga tagipusoon sang iya gugma paagi sa Espiritu Santo nga amo ang dulot sang Dios sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Espiritu Santo magadala sa aton sing bug-os kag buhi nga kamatuoran bahin sa Dios. Iya kita ginabuligan sa pagpangabuhi, sa gugma sang Amay kag sa pagsunod kay Jesus. Himaya sa Amay, sa Anak kag sa Espiritu Santo, ang Dios nga amo karon, amo man anay kag amo man ang maga kari.
Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Sa Jesus nagsiling sa iya mga gintutonan, may madamo pa ko nga inugsugid sa inyo o galing. Hindi pa kamo sarang makahangop sinikaron. Pero kung mag-abot ang Espiritu sang kamatuoran, siya magatuytoy sa inyo sa bugos nga kamatuoran. Ang iya'y hambal, hindi iya, kundi magasugid siya sa inyo sang iya nabatian, kag magapahayag siya sang mga butang nga palaabuton. Magahimaya sa akon, kay siya magabaton sang akon inugsiling, kag iya inipahayag sa inyo. Ang tanan nga iya sang amay akon, gani nagsiling ako nga ang Espiritu magabaton sang akon inugsiling, kag iya iniipahayag sa inyo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Sa bilog nga tuig, ang mga piyesta nga ginasaulog naton, parte sa misteryo ni Jesus Christ, Espiritu Santo, kabuhi ni Blessed Virgin Mary, kag mga santos. Karon nga Domingo, ang piyesta nga ginasaulog naton, iya gid sang Dios. Piyesta nga ginapapiesta naton sa kadungganan sang Dios mismo. Mga kauturan, ano ining Dios naton? Isa ini kabisteryo mga kauturan. Isa lamang ang aton nga Dios. Aton dumdumon nga sang una gid nga panahon sa Old Testament, ang mga tawo sang Dios ginalibutan sa mga nagakalain-lain nga mga tawo nga may nagakalain-lain nga mga Dios. Apang ang Dios ang ulihi nag-reveal sang iya kaugalingon, nagpakilala sang iya kaugalingon, isa lamang sa ka-Diyos. Kagasta sa New Testament, mga kauturan, ginpadayon niyang pagpakilala sa iya kaugalingon sa tao, sa imo, sa aton tanan, nga siya, isa ka-Diyos, pero tatlo ka persona. Kagano makita naton sa kabuhi sang Diyos nga tatlo ka persona? Perfect love, perfect unity, mga kauturan. Ginatawag naton ini nga Santissima Trinidad. Trinidad, tatlo, mga kauturan. Ang kabuhi sang Diyos within herself, itself, or himself is a life of relationship. Relationship. Amoy na ang liyabi, mga kauturan. Nabutang sa Ebanghelyo, ang Diyo Amay naghatag sing tanan sa kay Jesus, ngaya anak. Kagang anak nagbaton sinitanan. Kagang kabuhi sang anak para lang gid sa himaya sang amay. Kag ang tanan nga nabaton sang anak, ginhatag man sa Espiritu Santo para sa aton tanan. Kag sa tunga sang amay, kag sang anak, perfect love, mga kauturan. Nga ginahigot sang gugma, love nga ini, nga mo ang Espiritu nila, mga kauturan. So kita mga kauturan sa sulod sang balay, nagahandom, kakuntani, kag kanami gid, nagahiliusa kita. Una sa tanan,
Kadamo sa mga panimalay, mag-asawa, pamilya, kabataan, lulo kag lola, hasta mga timbang naton. Kita tanan, nagkakabuhi as a family na may respeto kag love within the family. Apang mga kauturan, gina-expand naton ini. Hindi, ang gugma sang Diyos is expansive. Ang gugma sang Diyos, nagailig, nagagwa, nagagrow, nagatubo. Kag ini, hindi lamang sa aton pamilya kag panimalay, kundi naga-expand ini sa aton neighborhood, sa aton mga kasilingan. Kag amo ini, ang ginahandom kag ginaprograma sang aton simbahan for a long time already. Nga among the neighbors within the neighborhood, makapurba kita sing dako nga panimalay nga ginatawag naton community, basic ecclesial community. Basic ecclesial community. Kag dira sa basic ecclesial community, kanami mga kauturan, ang tanan, composed ini mga 8 na pulo ka pamilya or 15 ka pamilya sa isa ka magkasalingan. Nagakilalahay sila tanan. Nagakilalahay sila tanan. Garespeto sila sa isa kag isa. Kagang kasakit sang isa, kasakit man sang tanan. Kagang kalipay sang isa, kalipay man sang tanan. Dula ang paghisaay. Dula ang pagpataas-taas kag pagpaindisanay. Ang nagahari lamang abo ang respeto kag gugma nga ekspresyon sang kabuhi sang Diyos mismo in the Holy Trinity. Our God is a God of relationship. So makita ini number 1 sa sulod sang aton balay. Kag number 2, makita ini sa aton nga neighborhood mga kauturan. Kag ang basic ecclesial community naton, ginatawag naton ini mga kauturan nga kat Kristiyanong katilingban. May duha ini kahaligi. Ang duha kahaligi mga kauturan masyado kabakod. Number 1, pulong sang Diyos. Nga mo ginatipunan kada simana. Kada simana may programa ini. Kada simana ang mga members ng community yatipon sa pulong sang Diyos sa Biblia kung ano ang reading sa Domingo, amo inang ilagi na pamalandungan. Gatipon sila. Kag kanami, kung ini nga ginahimo, una sa tanan, ginahimo sa sulod sang balay. Praying the Bible together. Kag ikaduha, nga kabakod sang basic ecclesial community mga kauturan, amo ang Eucharistia. Ang pagbisa, ang pagpasalamat, ang pagbaton sang santos nga kalawat. Mga kauturan, amo ining ginahandom sang simbahan, amo ining ginahandom naton mga kauturan. Amo ini ang plano sang Espiritu Santo para sa aton. Agod nga mangin pariho kita sang kabuhi sang Santissima Trinidad. A life of relationship based on love, respect, and generosity, mga kauturan. So, ano ang misteryo sang Espiritu Santo? Hindi nato inimahangpan kay misteryo ini. Apang ginapakita sang Diyos sa tunga namon, may relasyon kami nasandig sa gugma kag kaalwan. Kamuman sa inyo panimalay, sundan ninyo ang Diyos. Pagigugma kag kaalwan.
sa magkalaingon, sundo naton ang kabuhi sang Dios. Gugma, respeto, kag pagkaalwan. Pagi sa sina, ang Santissima Trinidad, hindi na isa ka misteryo, kundi kabuhi naton tanan. Palihog magtindog ang tanan. Tanan kita. Nagatuwa ko sa isa lamang ka Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga sa Hesukristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sang kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kagin panamkon siya ni Maria nga Biyerhen, sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos kag ginlubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit. Naglingkod sa tuo sang amay, kag magkakari siya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga naggikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod puno sang pagigugma sang amay, sang grasya sang anak, kag sang gahom sang Espiritu Santo. Magpanawag kita sa Dios para sa tanan nga mga katawhan nga nagasiling. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami. Para sa simbahan sa bugos nga kalibutan, kabay padayon siya nga manginbuhi nga presensya sang Dios, paagi sa mga buhat sang gugma kag paghiusa, nagapangalaba kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami. Para sa tanan nga mga nagapangulo sa gobyerno, kabay nga makita nila bilang inspirasyon ang Santissima Trinidad sa pagdala sang kaayuhan kag paghidait para sa tanan, nagapangalaba kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami. Para sa mga kubos kag nagaantos, agud nga sa pihak sang mabudlay nga kahimtangan sa kabuhi, padayon sila nga magapabilin sa presensya sang Dios nga moang tuburan sang grasya kag kaluoy nga nagapangalaba kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami. Para sa aton tagsa ka mga katilingban sa sining BEC Sunday, kabay nga magpabilin sa aton ang espiritu sang paghiusa kag pagtamdanay nga ginapahayag sang Santissima Trinidad, agud mabalay naton ang ginharian sang Dios diri sa duta, nagapangalaba kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami. Para sa aton mga utod nga nagtaliwan, agud mahiusa sila sa walay katapusan sa presensya kagugma sang Santissima Trinidad, nagapangalaba kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios, pamatii kami.
nga ang basic ecclesial communities sa aton pungsod padayon nga maglambo hakson ang mga pagtilaw sa pagbalay sang nagahiusa nga komunidad nga nabalay sa suno sa Santissima Trinidad kag tumano ng misyon para sa pagpanibag-o sang simbahan paagi sa pagpamatiay kabay nga ang mga BEC magbalik sa nagsugdan na nga mga magagmay nga komunidad sa katawhan kag magsabat sa mga konkreto kag mabatyagan nga panginahanglanon sang mga komunidad nga ila nasakpan mga muyo kita. Amon balaan kagamhanan nga Dios pamatii kami. Sa siningabahin, mga muyo kita para sa aton pungsod Pilipinas. Karon nga adlaw aton Independence Day. Kabay nga diri sa aton pungsod maginbuhi ang ginharian sang Dios. Nagapangalaba kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios pamatii kami. Amon balaan kagamhanan nga Dios pamati kami agud ang wala namon ginapaabot nga maagom maangko namon gikan sa imo walay tupo nga paghigugma kag kaalwan pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ginoo tuburan sang tanan nga kaayo. Salamat sa bugay sang pagpanibago sa Palihog paghatag mo magtindog ang tanan. sang basic ecclesial communities bilang konteksto kag pagpanghangkat nga ipangabuhi ang pagtuo nga mangin mapuslanon. Nagaampo kami nga sa tunga sang pandemya kag nanarisari nga mga pagtilaw amon maaguman ang kalayo sang panibag-o nga kalipay sa pagbago sang amon panimalay, katilingban, kag parokya, kag maninguha nga wala sa manginupang sa amon buluhaton sa pag-alagad. Ini aton ginapangamuyo sa ngalan ni Kristo nga aton Ginoo. Amen. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Patunay hindi pangahanan, bunga sa ngamon mga bunay, tanda sa kamon pag-igugma, kapag-alagan sa tinapay kapino nga manginlawas ka dugo mo at mga babakot sa pagtuo sa tagsa-tagsa ka Kristiyano. Patunay ning mga halan, bunga sang amon pangabutlay, tanda sang amon pagigugma, kapag-alagan sa Pangamuyo kung mga utod, agad ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos amay makagagahom sang tanan. Batunununta sang ginoang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoong Diyos namon, pamati ang amon pagpanawag sa imo ngalan, agud pasantuson mo ining amon mga dulot. Kag paagi sini himuaman kami nga himpit nga halad para sa imo kahimayaan
Ginapangayo naman niya sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay ti. Takos sa gangagi magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi. Ginoo santos nga may gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Upod sa imo bugto nga anak kag sa Espiritu Santo. Isa ikaw ka Diyos, isa ikaw ka Ginoo. Hindi ka isa lang ka persona, kundi sa tatlo ka persona. Apang isa lang ang kinaugali nga Diyos noon. Ang amon ginatuuhan, tuhoy sa imo himaya, nga ginpahayag mo nanungod sa imo anak. Amo man ang amon ginatuuhan nanungod sa Espiritu Santo, nga wala sing kinatuhayan. Sa pagpahayag sa amon pagtuo sa matuod kag walay katapusan nga pagka-Dios, ginasimba namon ang kinatuhay sa mga persona, ang pagkaisa sang kinaugali nga Dios noon kag ang pagkaalangay sang pagkahalangdon. Gani ang mga angeles, ka mga arkangeles, ang mga kerubines, ka mga serapines nagadayo sa imo sa walay untat adlaw-adlaw nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga ehersito, napuno ang langit kag duta sa imo himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan, dayawon ang nagakarisang ngalan sa Santos ikaw nga toro Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalang yung mga Espiritu sa pagpasanto sa ining mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon. Galawas kag dugo sa amon Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, ngayon ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya ini ginpanagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay ni ang mga konlawas, ngay gatugyan para sa inyo. Suman, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat liwat, kag iya inigyan palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis, kay ni amang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Inabatala namon, o Ginoo ang imo kamatayon, katamon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tungtong sa imo Gana amay, ang maginalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ng kali sa kaluwasan, sa pagsaulog naman sa handamanan, sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga makatakoy sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodong damang imo simbahan nalapnag sa buga sa kalibutan, himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco,
sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian, dumdumag mga sakop sining amon katilingban. Ang mga kalag nga amon subong ginapamisahan. Ngaragtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa mo pagkaabiyan, batunas la sa pagtanaw sa mo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon agatambong, agod mambit naman ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Loisa ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Diyos, Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kagin sugo sa aton manluluwas ug sunod sa iya gintudlo, mga muyo kita sing may dako nga pagsali. Amay naon gayara kasa pagkayahon ang imong ngaran, umabot sa amon ang imong ginharian. Patuman ang imong buhok, diri sa duta, subong magsasadagin. Hatagan mo kami yan, singkanon namon sa matagadaw, kag patawaron mo kami sa namon kasalanan. Subong mahina patawad namon ang mga nagkasala sa amon. Pag-ibig mo kami, iparadaw sa mga palay, inunuwasa kami sa kalawon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag palingon na kami sa tanan nga mga palaligban samta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gabong kang himaya sa mga tuwing, sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang paghidaot nilabilin ko sa inyo, ang akong paghidaot nilahatag ko sa inyo, hindi pagtamdam amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag sunod sa imo ginsiling,
Atagi siya sing pagidait kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gyapon sa inyo tanan. Kagyara man sa Magkatagay kita sang paghidait sa inyo tanan. Cordero San Diyos, nga nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Cordero San Diyos, nga nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Cordero sa Diyos, na nagawala sa mga kasalanan, ihatag mo sa amon ang Yari ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang Kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang espirituhanon nga pagkalawat. Akon Jesus, nagataw ako ngayara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, bagkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong kaari ka na sa akon, kag nagaiusa ang amon bug-os nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga mamulag ako sa imo. Amen. Diyos na Amay, dayawon ang Diyos na Anak, dayawon ang Diyos Espiritu, salamat kin sa magmanyo. Dayawon ang Diyos na Anay, dayawon ang Diyos na Anak, dayawon ang Diyos Espiritu, dayawon sa magmanyo. Salamat gin sa Diyos na Amay. Salamat gin sa Diyos na Anak. Salamat gin Diyos Espiritu. Salamat gin sa salamat din, O Diyos na Ama.
palihog magtindog ang tanan. Mga boyo kita, o Ginoong Diyos namon, kabayng ang amon pagkalawat, kagangamon pagkilala, sa walay katapusan, kag santos nga Trinidad. Mangin mapuslanon para sa kalawasan, sa amon lawas kag kalag, gidapangayo namon ni sa imong pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay isang makadali. Ginapasalamatan gid naton ang aton sponsor sa sini nga misa nga amo ang katapo sang Apostleship of Prayer. Kag gina-remind naton ang aton sponsor sa badason nga Domingo sa alas 6:30 nga misa sang aga nga amo ang katapo sang BEC o Vidalia Milagrosa kag Capitol Heights 4. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyara man sa imo. Sumabaton kita sang bendisyon sang Diyos. Tatlo ka persona. Kabay bendisyonan kita sang Diyos nga makagagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paghidayat. Salamat sa Diyos. Ang Santissima Trinidad, palakpakan naton. Magkinasadya, magilinugyaw kita, ang kapupunan sa tiyon, nag-abot na. May paghiusa, may pagigugma kita, ang kaluwasan maangkon sa tagsa-tagsa. Ang nagaantos may kasulwayan, ang dibilang may kahilwayan, ang katiling dahil iug yun, kay inibalaan nation. Magkinasadya, magilinugyaw kita, ang kapupunan sa tiyon, nagabot na. May pagigugma, may pagigugma kita, ang kaluwasan ng kun sa tagsa-tagsa. Ang ginapius may katarungan, mga nanulman, papaiwagan, magpapabilin nga magalaom, kay ang Diyos kaupod naton. Magkinasadya, magilinugyaw kita, ang kapupunan sa tiyon, nagabot na. May pag-iusa, may pag-igugma kita, ang kaluwasan ng kun sa tagsa-tagsa. So makabina na bataan nyo ato sining Santos nga misa, sining Domingo, ikaduang Domingo sa bulan sang Hunyo, no? Gikan mismo sa sa ato sining Ladies of Candle Parish, ito sa may area sang Barangay Bilamonte na, po sa kay Monsignor Felix Pasquin, no? So sa mga nag-upod sa ato sining misa, sa mga listeners naton, sa mga viewers naton sa FB YouTube channel, no? Salamat kid, no, sa aton sining pag-ugyon sining Domingo, no, sa aton sining Santos Misa. Dito guys, balikan to si Father Jose Monsignor Pasquin, no, sa hatag sing dugang pagpatag, no, sa mensahe, liturgy, no, sa aton sining misa sining iyang Domingo makabilan. So sinato na timing man niya, no, sa aton sining silba man subong adlaw sa ato sini ika-124 katuig nga Independence Day mga kabinan, no, ang kahilwayan, no, sa ato sini pungsod Pilipinas, no, sa nato may mga selebrasyon karon bataan nyo man of course ining aton pag pasidugog mangyapon, no, sa aton sini
makaako sa aton si Domingo. At sa bulato nato sa Domingo no? Bilang mga Kristiyano sa mga utod naton dira nga wala pa magkasimba, no? Wala magkaingabot sa ato sining FB live naton. Pwede masagyapon pwede makapagyapon makaingagaw sa mga simbahan nato po sa aton nga mga aktibidades sining adlaw sang Domingo. Proting na remind namon nga kamo nga every Sunday pwede ka mo magkaupod dire sa Bombo Radio Bacolod sa ato sining live nga misa nga ginahatag sa inyo tag sa Domingo. Di ako magkailan pa magkadto simbahan no? Especially sa atong lang mga old ones may mga ginabatsyag sa lawas nga mabulbudlay na sakay sa lakyan, budlay na travel palayo pagkato sa simbahan, no? So diri kita no tutok sa aton sining misa sa FB Live sa Bombo Radio Bacolod. So balikan sa Bombo Gracelyn sa dugang pa mensahe ni Monsignor Felix Pasquin. Bombo Gracelyn, kamak. Bombo Dennis, balik kita no diri sa Our Lady of Candles Parish kag Happy Sunday sa liwat sa aton mga katuran kag sing mo Bombo Dennis. So bago lagid natapos ang aton nga santos nga misa diri sa Our Lady of Candles Parish no kagati aton sini nga mga sumilimba kagina nagadugang ang volume no nila kay kagina sa wala pagkasugod madamo pa sa mga pulongkuan ang wala na occupy no but kagina sang nagasugod na sa to sa misa mo Dennis makita mo gid nga nagaanggana bala sa to sa mga katuran no o kung nakuhaw bala nila sa sining santos nga misa kada Domingo nakita tagid kag naga-participate gid no sa sining pag-celebrar man sa fiesta sa Santissima Trinidad o kung Holy Trinity Bombo Dennis. Si Monsignor pati ang dugang niya misay kiti mayo man no dito Holy Trinity subong Fiesta of Holy Trinity tayo man na Bombo Gracelyn no Independence Day man naton subong nga adlaw sa Domingo. Yes, Bombo Dennis, samtang nagalag kita kay Monsignor Felix Pasquin para sa dugang mensahe sa mga kauturan. Ginagreet naman naton sini nga mga kabombo no. Happy 124th Independence Day kag ti ang inga santos nga misa Bombo Dennis nagahatag man sa aton sang kahilwayan no kahilwayan nga pamati kita sa pulong kagina may ara kita sang tsansa no every Bombo Dennis tsansa no nga mahilway kita bala sa ginatawag nga pag-ulipon sang sala Bombo Dennis. So Bombo Dennis, ari na sa tupad ko si Monsignor Felix Pasquin. Good morning, Monsignor. Kamusta? Kag Happy Sunday. Good morning sa atong tanan nga kabumbo sa imo Bombo Gracelyn. Yes. Sa kay Bombo Dennis. Maayo aga sa inyo nga tanan. Importante katama gid ina-celebrar naton subong kay Dios mismo ang iyang kabuhi. Inatawag natin ini the mystery of the Holy Trinity. Isa ka Diyos, tatlo ka persona. Karon ang ini nga kabuhi sang tatlo ka persona, perfect unity. Tungod based sa perfect love. Kag makamahinatagon, generosity. Ang tanan ginasang amay, ginatag sa anak, kag ang anak nagpangabuhi agdag panginmatay para si Maya sang amay sa pagluwa sa aton kagang tanan nga dabaton sang anak nga gintudlo niya gintudlo gihatag man sa Espiritu Santo. So makita naton diri hatag generosity. So amoy na mga kauturan ang relasyon sa mga persona. It is a relationship of it is a God of relationship. So man sa aton nga pagpangabuhi dapat nga i-reflect naton ang kabuhi sang Dios. Kay kita mga anak sang Dios. Unang anak nagkakabuhi in a perfect relationship because of love and generosity. Kita man magkabuhi pareho sa aton. Amay ang mahal nga Dios nga nagkakabuhi kita sa maayong nga relasyon sa isa kag isa kag sa pagkamahinatagon o kon generosity. Kagamo ini ang kabangdanan nga may paghidait ang kalibutan. Kay wala sing self
Hindi ang nakakabuhi para lang sa Dios kag sa isig katawo. Father or Monsignor, in relation no sa ika-124th nga Independence Day sa aton sining celebration man sa simbahan, anong matagta nga mensahe sa aton mga kauturan? 124th Independence Day subong. Anong nga matagta nga mensahe sa aton mga kauturan? Independence Day. Sa aton Independence Day, pakamahalon gid naton ang aton nga pungsod. Pakamahalon naton ang aton banwang Pilipinas. Kag aton gid buligan kag tinguhaon nga ini maging larawan sa ginarian sang Dios nga ang ginatuman diri amo ang pagbuot sa mahal nga Dios, may pagigugma, pagbuligay sa isa kag isa nga nagakabuhi kita sa espiritu sang gugma. Kag ang gugma nga ini gugma sa aton pungsod nga tawag naton ini patriotism. Kabay pa ng aton na mga tao, labi na gid ang mga pamatanon, magmangin patriotic nga maghigugma kag magpanginmatay para sa aton nga pungsod Pilipinas. Happy Independence Day. Thank you again, Monsignor. Makatahom, Mama Denise, sa mensahe sa aton sining celebrator, no? Sining Santos, na misa diri sa Our Lady of Candles Parish, kadamo sa aton sa mga celebrar sa subong nga adlaw. Kag labi na kita no ang regalo sa aton permis sa aton nga Ginoo, ang mahal nga kabuhi. Sige. Yes, Mama Denise, live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace din Lobato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Gracelyn Lobaton no sa mga utod naton nga nagupod sini nga Domingo sa aton sini nga sa tos gabi. Salamat kid sa Domingo. Upto na naman kita sa gyapon sa aton sini nga live nga coverage no sa nga padulong sinyo sa Santos nga misa every 6:30 in the morning no every Sunday no live from the parish no Lady of Candle Parish no magkabinan no mangkupon naton na permi aton nga celebrator si Monsignor Felix Pasquin. Mga kaibigan, so batay mamisahe ni Monsignor sa ato karon selebrasyon sa 124th Independence Day mga kaibigan. No? So pagbalik kayo sa palatuntunan sa aton Good Morning Philippines, standby na kamo mga kaibigan. No? Pangibalon tayo ko na duga pag inaton nga mga kwan mani, nga mga bisita, of course, ay mamisahe sa aton sa public officials, sining selebrasyon no? Sa aton sini ika-124 nga independensiya. Pag independiente naton bilang isa ka pungsod sang Pilipinas, bilang isa ka Pilipino. Makabila, dugang pa yung mga bisita at magmatalakay nato na ibaloon niya karon mga kabilang standby ka mo sa aton masunod nga programa. Good Morning Philippines. Bombo Radio. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbong. At kita magkato sa ato sining program proper na sa Good Morning Philippines. Kung ang report ni bumuan si Soriliano sa Bacolod Public Plaza kay unang nag-celebrate sugod ang selebrasyon sa Independence Day no sa City of Bacolod. Nagisugod kay na niya mga sa media no. Si Bumbuan live sa Bacolod Public Plaza ang kaganapan ito kami sa mismo sa ato sining alkalde sa syudad sa Bacolod. Bumbuan, good morning. Happy Independence Day. Come in. Happy Independence Day, Bongbong Dennis. Sa celebrar syudad sa Bacolod sa ikaw 124 Philippine Independence. Magkahod-kahod ni ako because ari diri nagahambal si Secretary Panelo no subong ang mga tinion bilang guest speaker sa 124th Philippine Independence. Of the colonial masters. The bravery of an Andres Bonifacio. And of course, the burning nationalism of other heroes and heroines of the revolution that triggered the revolution and culminated in Declaration of Independence in 1898. So dapat magsaya tayo sapagkat nagkaroon tayo ng kalayaan. And yet, I cannot help but think, teka muna, dapat nga ba mag-celebrate tayo ng independence? Ano bang kahulugan talaga ng independence? Kalayaan. Pero, tingnan natin ang ating kasaysayan mula nung tayo ay nagkaroon ng kalayaan. Tingnan natin ang pangkasalukuyan. Paano natin masasabi na meron tayong tunay na kalayaan kung hanggang ngayon ang sambayanang Pilipino, ang karamihan sa kanila ay nakagapos sa kahirapan? Paano masasabing meron tayong tunay na kalayaan kung hanggang ngayon nakayakap pa rin tayo sa kawalan ng